Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon itulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, August 19, 2025. Mayor Renato Agustino sa San Carlos City ginaprosisa sa NBI ang Ghost Flood Control Project sa ilang syudad. Ginaligar lider sang kulto sa Escalante City, arestado. 3 kabalay, 3 ka mga motorsiklo nasunog sa Baccolod City. Bagyo Waning nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Bago nga LPA, manog-sunod na naman. Kag sa Good Vibes, NOSP Scholar, gintagaan sa medalya sa gobernador bangod nagtapos sa kolehiyo nga magna cum laude. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Waning nakagwa na sa PAR. Bago nga LPA, manugsulod na naman. Lasing ko kainas ang kaagahon nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Waning. Ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean o kunang easterlies ang nagaapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ini ang nagdalaman sang mataas nga tsansa sang pag-ulan sa pila ka bahin sang Pilipinas. Sa karon may isa ka low pressure area ang ginamonitor sang pag-asa sa gwa sang PAR. May medium chance ini nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Pero sa masunod nga mga inadlaw, wala ginadula sang pag-asa ang posibilidad nga mangin isa na ini ka bagyo. Ginalantaw nga posible ini magapalapit sa Northern Luzon kag magadala sang ulan sa Eastern Luzon. Sa number 9, PRONIR, magatugas ng task group para magpangusisa sa pagpamatay sang NPA. Ginmanduan sa Police Regional Office sa Negros Island Region ang Negros Occidental kag Negros Oriental Police Provincial Office nga magtugas ang kaugalingon nga investigation teams para magtutok sa mga pagpamatay sang New People's Army. Ginsiling ni Brigadier General Arnold Thomas Ibay, ang PRONIR Director, sang Lunes nga magaupod man diri ang Criminal Investigation and Detection Group kasubong man ang mga intelligence unit sa Investigation Task Group na tukuron. Ang rebelding grupo damlag pa ang nag-ako paagi sa ginapagwa nila nga mga pahayag sang pagpamatay sa pila ka mga persona sa nagliligad nga mga pinulan. Pila sa ila ang ila nga ginakusahan bilang mga military informants. Ang Commission on Human Rights ang nagpahayag na sadto nga sila ang nagpatigay man sa motu proprio investigation sa pagpatay sang 7 ka mga persona sa Tuboso, Calatrava, Ibi Magalona, kag Victoria City. I have directed the provincial directors to form an investigation team or task group to specifically look into these cases. So, hindi lang po ang Negros PPO ang mag-iimbestiga rito, kasama na rin po rito ang ating CIDG at ang ating CIDG and yung intelligence group natin. So this is a concerted effort for us to be able to investigate it properly. Sa number 8, 3 ka balay kag 3 ka motor nasunog. Totally destroyed ang 2 ka mga puluyan samtang partially damaged naman ang isa pagid ka balay sa nagluntad nga sunog sa sitio Pitgong, Barangay Uringao sa Baccolod City Lunes nga adlaw. Sa inisyal nga investigasyon sa Baccolod City Fire Station, may nabatian nga lupok ang isa ka pumuluyo malapit sa circuit breaker sang ila balay antes nag-igrab ang kalayo. Nasunog man ang 3 ka mga nakapark nga motorsiklo nga ginagamit sa mga pumuluyo sa lugar. Malayo ang lugar gani isuno sa Baccolod Bureau of Fire Protection, wala sila gilayon makaresponde. Madasig nga naglaptang kalayo bangod himo sa light materials
ang mga nagkalasunog nga balay kag mabaskog ang huyop sang hangin. Nagbinuligay ang mga pumuluyo agud tapnaon ng kalayo. 3 ka mga pamilya ang apektado sang sunog kag 20,000 pesos ang halit sang kalayo. Sa number 7, duha pilason sa Bungguanay sang duha ka motor kag isa ka tricycle. Gindala sa ospital ang duha ka mga driver sa motorsiklo matapos makaangkon sang pilas sa nagluntad nga Bungguanay sa barangay Consuelo sa Banwasang Ilog Lunes sang hapon. Sa investigasyon sang Ilog PNP, nag-overtake sa tricycle ang motorsiklo nga ginamaneho sang 26 anyos apang wala niya mayo na calculate ang distansya kag naiguan ang nawala nga handlebar sa tricycle nga ginamaneho sang menor de edad. Bangod sini, nadulaan sang control sa motorsiklo ang lalaki kag nakabunggo sa isa pagid ka motorsiklo nga ginamaneho sang 27 anyos nga kolektor. Ang kolektor ang may angkas nga 25 anyos. Ginsiling ni Major Randy Babor, ang hepe sang Ilog PNP, nakagwa na ang mga pilason nga driver kag sila ang nagaplano nga mag-aregluhanay. Sa number 6, pedestrian na bungguan sang canter patay. Gindeklarar nga dead on arrival sa klinik ang lalaki nga nabungguan sang canter sa National Highway na sakop sang sitio Pahilanga, Barangay Miranda sa Banwa sang Hinigaran, Domingo sang kaagahon. Suno kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, ang hepe sang Hinigaran PNP, nakatabok na sa dalan ang 36 anyos nga pedestrian apang siya ang nagbalik kag nabungguan sang canter nga ginamaneho sang 51 anyos nga driver. Padulong hinigaran ang canter kag maga-deliver kung tani sang isda. Sunod sa driver, iyagin tinguhaan nga likawan ang biktima apang gulpi lang ini nagbalik. Taga Barangay Santol sa binalbagan ng biktima kag temporaryo nga nagaistar sa hinigaran. Sino kay Corpus, madulom ang lugar nga natabuan sang insidente. Bangod wala diri sang street lights. Makabig nga accident prone ng highway halin sa boundary sang hinigaran kag Pontevedra sa Barangay Miranda, padulong Gargato. Bangod nga 4 lanes ang dalan kag wala pa sang masanad nga street lights sa lugar. Dugang pa ni Corpus nga nag-request ng local government units sang hinigaran kag ang kapulisan nga mabutangan sang solar street lights ang madulong nga highway sang Banwa. Sa number 5, ginaalagar leader sang kulto sa Escalante City, arestado. Nadiskobrehan sang kapulisan ang kinutkutan sa idalom sang duta sa sitio Sinambulong 2, Barangay Mabini sa Escalante City nga magaserbe kuntani nga hideout ni J.R. Escares, ang leader sa grupo nga Alpha Omega nga ginaligar daw kasubong sang isa ka kulto. Nagapapili man siya sadto sa pagkaalkalde sa syudad sang Escalante. Pero sa nagligid nga semana, sang una nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Presidential Decree No. 1689 o kon syndicated estafa sa Circumferential Road, Barangay Hacienda Fe, Escalante City. Sino kay Police Lieutenant Colonel Alberto C., hepe sang Escalante City PNP, sang Lunes sang aga, liwat nga ginserbihan sang dugang nga warrant of arrest sa amuman nga kaso si Escares. Dugang pa sang pulis nga ang grupo ni Escares ang nagapangolekta sang kwarta sa ilang mga miyembro, kabaylo ang pasalig nga mahatagan sila sang balay. Si Escares ang detained karon sa Escalante City Police Station kag wala sang piyansa ang iya nga kaso. Sa number 4, mga infrastructure projects sa Bacolod, plano nga butangan
QR code. Sino kay Mayor Greg Gasataya, magapagwa siya sa executive order na nagamando sa MITCS nga magpreparar sang QR code para ibutang sa mga infrastructure projects nga ginpunduhan sang LGU. Sino sa iya, dapat kung iskan ang QR code, makita ang kumpleto nga detalye sa proyekto, pati ang titulo, petsa, sang pagsugod kag san-o matapos kag iban pa nga impormasyon. Dugang pa sang alkalde, pwede man mascan sang publiko ang QR code para makapadala sang reklamo kung may problema sa proyekto. Sunod sa alkalde, para ini sa transparency sa mga proyekto kag mapaayo pa ang public services sang syudad. By doing this, we can get away with we can change the usual. Wala mga ginamutang sa mga dalang, ito mga blackboard kabudlay mo mabasahan, hindi kalawig. Unlike na kung may QR code ka lang po, you just scan it, mabalaan mo na gilayon ang details. Sa number 3, IMT, sang lakas Saliana nagapangabay sang dredging sa mga creek sa mas madali nga panahon. Ang Lakas Saliana Incident Management Team ang nagapanawagan sang gilayon nga dredging para sa Bagakay Creek kag Tamburong Creek sa Biak na Bato. Napuno ang natungdan nga mga creek sang nagtigang nga lahar suno sa DENR. Ang sadto anay nagadalom sa mga 6 ka metro nga mga sapa ang halos nagtapa na. Ang mga residente nga nagapuyo malapit sa sini nga mga area ang nagapangatubang sang risgo labi na kung magbubo ang ulan. Dako ang posibilidad sang pagbaha. Damlag pa naghinyo na paagi sa isa ka resolution ang pamuno sang DNR, NIR, OIC Charlie Fabres. Ang clearance gikan sa tiglikom sang DNR nga matugutan ang dredging sa mga creek nga wala naman sang howling sa mga material nga ipatuman. Ini nga mga area ang sakop sa protected area sang Mount Canaon Natural Park kung tani ginalauman sang IMT nga sa mas madali nga panahon mapatuman na ang dredging sa mga area. Suno kay Biak na Bato punong Barangay Joselito Martinez Jr., malapad ang sarang maapektuhan sang barado nga Tamburong Creek. Sarang man gani malambot suno sa iya ang kaipi nga barangay sang Kabakungan en kaso nga may pagbaha. Sa bahay ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ipatuhoy niya ang concern sa PEMO para mapatod kung ano ang sarang mabuhat para diri, para mapadasig ang ipatuman nga tika. Ang suba nag-nubo na gid like sa unaya ang suba kung ang taon mo tagtunga sa layon pa yung kataason halin sa papaw padalom. Subong yan nagtapa na gid naglantaw mo do super highway na nagnubo na so amo na ang problema namon subong nga dapat ma-clearing. Sa number 2, Anay Negros Oriental Congressman Teves handa mangin testigo sa investigasyon sa Senado sa flood control projects. Nagpadala sang sulat sa kay Senator Rodante Marcoleta ang abogado ni Anay Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves nga nagasiling nga handa ini nga mangin testigo may kangtanan sa nagapadayon nga investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee sa ginaalegar substandard flood control projects. Ginpahayag ni Teves pinaagi sa iya nga legal counsel nga si Attorney Ferdinand Topacio nga luyag niya nga ipahibalo ang iya nga mga nahibaluan bilang isa ka anay mamalidha. Si Teves nga naka-detain sa karon bangod sang sampaw-sampaw ang mga kaso angot sa kamatayon ni Negros Oriental Governor Roel Degamo ang nagapati nga ang iya eksperyensya bilang malawig nga katapos ng kamara ang mangin mapuslanon para sa pag-imbestigar sang Senado. Kag sa number 1,
San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang nagahinyo sang bulig sang National Bureau of Investigation angot sa ginaalagar ghost nga flood control projects sa ilang nga lugar nga nagabalor sang 306 million pesos. August 18, nagsulat si Gustilo kay NBI Director Jaime Santiago nga nagahinyo sang matulid nga pagpangusisa. Ini matapos siya makabaton sang sulat gikan kay Maria Victoria Gregorio, Director 4 sang Procurement Service, Department of Public Works and Highways, Central Office, nga nagahinyo sang confirmation bahin sa authenticity sa mga document nga na-issue angot sa 3 ka mga flood control projects. Suno kay Gustilo, nalakip sa natungdan nga mga flood control projects ang 77.5 million pesos nga flood control sa Andoon River sa poblasyon nga iyang sang EKC Construction and Aggregates gikan sa La Trinidad, Benguet. 77.3 million pesos nga flood control sa Higalaman River sa Guadalupe nga iya sang J-Ben General Contracting Engineering Services sa Baguio, Benguet. Kag 151.5 million pesos nga flood control sa Palampas River sa Barangay 1 nga iya sang APO General Construction sa Mountain Province. Suno kay Gustilo, wala nakasulod sa kontrata ang San Carlos LGU sa natungdan nga mga contractor kag ang mga lagda nga nalakip sa mga dokumento humalin sa Notice of Award padulong sa Certificate of Final Acceptance sa idalom sa ngalan ni Renato Gustilo ang ginpeke. Kasubong man sa idalom sa ngalan ni Engineer Rodney Flores. Sala pagani ang designation sa mga engineer sa mga dokumento suno kay Gustilo. Nagpadala man si Gustilo sang certification gikan sa Bids and Awards Committee sang syudad na nagasiling ang mga contractors sa mga ghost projects wala nalakip sa Registry of Suppliers sang syudad. Mayara man sa mga flood control projects sa San Carlos karon pero iniya sa idalom sa Bacolod-based contractors kag padayon ang proyekto. Denied the 3 project for confirmation kay wala man gina nga project natabo diri sa San Carlos nga sila ang kontraktor. Sila ang kontraktor. May ara nga project diri ina nga river may flood control project but not the contractor nga ginpadala nila for confirmation sa akon. After confirmation nga wala gina hindi na aton, I requested our city legal officer to write a letter to the NBI to conduct an investigation. Sa Good Vibes, isa ka scholar sa probinsya sa Negros Occidental ang gintagaan sang medalya sang gobernador bangod nagtapos sa kolehiyo nga magna cum laude. Bisan isa ka tiin ang nabilin sa iya bangod sang bone cancer, wala siya naguntat sa pagpaninguha nga makatapos kag magserbisyo sa isig katawo. Ang istorya ni Kayla sa report ni Romeo Subaldo. Ini ang 20 anyos nga si Kayla Grace Guzon sa barangay Kanlandog sa Murcia. Malipayon kag puno sang paglaom. 18 anyos siya sang ginutod ang iyang tuo nga tiil bangod sang bone cancer. Istorya ni Kayla, grabe ang sakit nga inagyan niya bangod sang iya balatian. Tuman ka sakit nga sang ginhambalan siya nga kinahanglan utdo ng iya tiil, wala na siya nagpamalabag. Sang amo nga tion, ang luyag niya lang madula ang sakit. Kay bisan sa kagabihon, hindi siya makatulog sang sakit. Nang sakit-sakit, nag-ano ko dahil nag-suffer, nagpilidaan, sang wala ko naman na operation. Ang nag-suffer, siguro mga 2 months nga, hindi ka, nang which is normal, masyamba ni doktor nga hindi ka patulugon sa gabi, mas-start na siya sakit. Yung mga the most 7 p.m., hasta gina siya all the way hasta mag-aga, siya mga 5 or 6 a.m. So, wala katulog. Ang mga ginikana ni Kayla government employees, bugtong nga babae sa 5 ka mag-utod. Istorya ni Kayla, sa piyak sa natabo, wala siya minabatsagan nga may kulang sa iya. Maswerte siya kuno,
kay grabe ang suporta sa iya sa iya nga pamilya kag mga abyan. Lang grateful kag thankful ang di kuya kay ang mga tao nga sa palibot kuya very supportive man kag ara gid sila yang to the point nga makambal gid kuya nga wala bisan nagamon ako dito wala nag-lead bala into depression gid nga super. Grabe ang support system. Yes. That's what. Yeah. Scholar siya sa Negros Occidental Scholarship Program for Persons with Disabilities. Sang bulan sang Hunyo, nagtapos si Kayla sa kurso ng Bachelor of Arts in English Language Studies sa Catholic Mingyuan College sa Murcia bilang magna cum laude. Ini ang rason kung nga asang kahapon gid lamang gin-awardan man siya ni Governor Eugenio Jose Lacson sang medalya. As of without work of DSWD na aside sa DSWD na ano man na program ang ka province nga Trabante bali na ano ko na end ko na tomorrow kaya magawangita mag-gawang ako. Dako ang pagpasalamat niya sa probinsya kay bangod sa scholarship niya, wala siya may ginabayaran sa pag-eskwela. May allowance kada bulan, may uniform kag book allowances pa. Subong, naga-summer job naman siya sa DSWD sang Murcia. Nagaupod siya sa field work. Kainagani, ara siya nag-a-assist sa DSWD sa Barangay Kaliban, kag last day niya na sa trabaho. Ang iya nga kaupod, proud sa kay Kayla. Kasi amo niya, kakadto ko sa field. Gaupod sa field? Oo. Dasi ko na sa mga nakata. Mas lasing mo siya sa mga nakatma. Handom niya pagkatapos ang iya summer job, makapangita sang trabaho sa gobyerno. Passion bala ni gusto nga mag-serve sa imo niya sa Fulfilling para sa imo nga mag-serve sa community. Yes sir. Bisan ano pa natabo, wala na siya nadula nga passion. Yes sir. Ara That's gyapon. why nagsulog na gali sa as a official sa barangay to serve the youth also. Si Kayla, sangguni ang kabataan kagawad man sa kanlandog. Natural na sa iya ang magbulig sa iban nga tawo. Bisan nagatindog siya sa isa ka tiil, handa siya sa gihapon nga magserbi bilang kusog sang iban nga tawo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. And of course, gina-congratulate man naton si Kayla. Kag kita subong naga-shout out sa ating mga live viewers kay Jessery Garucha Hevero. Good PM ka Digicast, Ma'am Barbara, always watching from Saraet. Shout out sa akon mga upod di sa balay. God bless, ma'am. Kay Romel Mahilom Galio, good afternoon, Ma'am Barb, kag Digicast Negros. Kay Nene Grande, good afternoon, Miss Barbara, Digicast Negros, watching live. Happy and blessed Tuesday. Maayong hapon man sa imo, sir. Kay Jocelyn Loquero, maayong hapon, Digicast team. Kag kay Gloria Bantige. Good afternoon, Digicast. Kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.